Sa number 3, Bacolod City Mayor Abby Benitez prangka kagid sa bad kung balami aragid man sang hindi paghangpanay nga nagakatabo sa tunga nila ni Congressman Greg Gasataya. Nagwang ini nga mga selfie ni Mayor Abby Benitez kaupod si Bacolod Congressman Greg Gasataya sang kahapon. Sa isa pagika-selfie kaupod naman sang alkalde si punong barangay Franz Chongco, ang anak sang kongresista. Ini ang pruweba sang alkalde nga wala sang problema sa tunga nila sang kongresista. Direkta man naging sabat ni Mayor Abby nga may mga nagapilit lang gid nga nagapagwa sa sugilanon nga hindi sila mayuhay ni Gasataya kag wala ini sang kamatuoran suno sa iya. Para sa iya, ginakabig niya ang kongresista bilang abyan kag labaw sa politika ang pag-updanay nila nga duha. Gani mensahe sang alkalde sa mga nagapagwa sang hindi amo nga sugilanon, kun diin sila malipayon, bahala na sila. And it is beyond politics. Let us be frank about this issue. No? Ako, I'm the first person that will cherish and treasure ang friendship, no, before politics. Kaya ang politics, wala nyo naman na. Sa lingkod gani, that's something that should be dedicated lang during election. After election, tapos na. Let's go on, let's move ahead, let's work, let us be friends, and wala na. Bala sila sa ilang kung din sila happy, dito sila nato na. Bala your heart.